Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga opisyal sa probinsya nagpalayag suporta sa kandidatura BBM Kagsara. 7 ka pribado nga hospital sa Iloilo magaunta transaksyon sa PhilHealth. Sa balita nasyonal, agricultural smuggling, bungkagon ni Aksyon kag Soto. Pfizer nag-apply para sa emergency use authorization sang bakuna para sa nag-edad 5 tub 11 anyos. Sa balita international, kapin isa kagatos patay, samtang masobra 50,000 pa ka residente ang naduran sang kuryente, bangon sa paglaslas sang buhawi. Sa balita sa sports, donaire, ginpierde si Raymart Gabalio, napabili na iyang world title. Balita Entertainment, 70th Miss Universe, pati gayonon subong adlaw. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ng mga dapat himuon na gudmalikawan nga mas scam sa mga orders subong nga panahon sang Paskwa. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Lunes, Disyembre 13, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tropical depression nga yara karon sa guwasang Philippine Area of Responsibility anakitan 1,900 kilometros na sidlangan sang Mindanao. Ang tropical depression na may kabaskugon sang hangin nga nagalambot sa 55 kilometros por ora kapag madlos nga nagalambot sa 70 kilometros por ora. Nagahulag ini panganakanudan na minhan nakatundan sa kadasigon nga 20 kilometros por ora. Kung magsulod sa PAR ang training tropical depression, ini ang pagkatawgon nga Bagyo Odette. Sa Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumo naman ang kalangitan nga may lapta-lapta kapag ulan, bangod sa localized thunderstorms. Samtang ang adlaw na butlak las 5:52 kaina, magatunod naman las 5:24 karon sa hapon. Kag ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mari, daw ginalubid bala ang imong tingan sa kasakit tong... Yes, good morning laliwat mga ka-aksyon, kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, December 12, December 13. 12 days to go until Christmas kita mga ka-aksyon ha. 12 dias na lang kag Pasko na, no? So galaw-galaw na da mga kuana. Mga maninoy-maninay, mga ihada-ihado, galaw-galaw na kamudra kay 12 days to go na lang until Christmas. Kag 19 days to go until New Year, the very exciting 2022 nga year, no? Ano gitong kuan gali Aksyon Dorsman? Ang color of the year man daw sari-sari man to man. Gani, kay may nakita ko actually nga explanation sa Action Boy nga ang very perry na bala or ang Pantone to bala nga may shade of purple or violet nga mo nga mga color. Do ka color trend for 2022 na siya ko no. Okay. Ang ano naman niya, ang green. Ano siya kuno ang lucky color of the Lucky year. color of the year. Pero galing nagpagawa pag ng mga Chinese bala nga ano gani, nalipat ko sa ano to ngalan sang ilang page. Golden yellow naman ko no. Golden yellow. Oo. So siling ko gani ano na siya, very lucky. Very, ang green lucky ang mo. green guro lucky, ang golden yellow very lucky. Mas very lucky. Charot. Pero taka balo ate, amo na do subong ato igdugin palibugan gid mayo ang color yan. No? Sa naliga niya Rizal to yung color niya. Subong ito kada mo. So ito no? naglibo ginang ulos ng mga Pero muna be that as it may, kung ano man nga color wala na nagadepende i-combine na lang tanan rainbow. Ha? Rainbow. Pwede man ang rainbow. Pero kung di kaya gusto sang rainbow, Anyway, ang aton nga kabuhi o nagdepende sa color. oo, correct. Sa aton nagyapon nga pagpaninguha. Sana nung pa da suksok sa mga lucky color na kung may kapaninguha sa kabuhi mo, hindi ko Nan, naman susu gani mama dollar ba ka? Alay. Mama. Mama. Hindi amuha. Nan. So, Ne, may gaganda na ya. Nini ka monitor pa? Duwa, pasaguro ka monitor. Ano nga, way ka na bounce. Pigaw. Way ka na ba? Ginara siya sa alas 6, nakita ko siya. Pero subong ba siguro, do ulihi, guro nag-notify sa iya. Way ka na bounce, way pa sa monitor na. Gani, ginka kasi pag ginano ko, gibla kong vaccine, ipit ko gini sa kilid ay. Para lang hindi mag-go ang bangs. Sige.
Kay Sol Lama Barnatsa, good morning. So, wadi ka, dala sa may Thailand. Raise our flag kuno sa Miss Universe. Uy, karon na hang Miss Universe ha? Las ano karon? Las 8? Oh, actually, may gambal nga 7 a.m., 7:30, 8. Tuara, ginada sa silang nga time. Ara, Kaya ginada. naglantaw ko sa mga article na masa ko. May nakabutang nga 7 a.m., may raman 7:30, may raman Basi- 8. basi 8 Philippine time? 8 gina siya. Basta Miss Universe karon na. Good luck sa kay Beatrice Luigi Gomez. San. Kuan man sa kita ko may fighting chance kidya. Oo, pambato. Grabe yung mga si Aksyon Philippine Boy. candidates naton sa mga kuan no beauty contest no Yes, bala. gabato gidya. May gabuga, gidya kalayo. Gabuga gidya Aksyon hindi mo Boy. ya malawlahugan ang mga Pinay. Si Tess Rivera Murayama ihada may agad dira sa imo. Happy Monday man sa imo and Merry Christmas dira sa Japan. Yes. Good morning, dra sa imo, Miss Tess Rivera Murayama. Sang Japan! And sa Murayama Comedy Bar, Aksyon Yes, Boy. Good morning. good morning. Mga staff dira. Nga nagapama. kay Chona. Good morning sa imo, Chon. Shona Trinilia. Chinilia. Oo. Kay, Si Marjun Rivera, Yes. Anthony Rivera, Bambong Rivera, good morning sa inyo. No? Atia Kim Eriman, good morning man. Remia Garcia, nag-monitor. Walang iwanan. Is Miss Universe 2021 is Karabalan, Miss Dorel Cabatu. Ay, siling ko si mo, walang iwanan. Si ano niya, si Mads RR. Ano to ligad Mads RR? Wala pa ko nagli ka chika ni siya sang Atong prinsip akwan to ng Ligat to ba? HR. Oo, chika ko to bisa natabo to bigay do na mention gitong ngalan mo sang nagligad niya interview. Florencia Villacampa, good morning man. Enrique Caballo Subaldo. Turco Jongko, mga Gary Lake Lisang. Morning sa imo, Gar. Kumusta na kay Jaring George, no? Standby anay sa aton nga mga balita lokal. Ay, Coke. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, 30 ka mga opisyal sa probinsya nga nagalakip sang mga incumbent mayors, mga kongresista, provincial board members kay iban pa nga mga nagkakandidato sa alkalde sa Negros Occidental ano palayag sang suporta sa kandidatura ni Bongbong Marcos bilang presidente kag Sara Duterte bilang vice presidente sa 2022 nga eleksyon. Ini ang ginanunsyo ni Vice Governor Jeffrey Ferrer matapos ang pagsinapol sa Stonehill Suites Hotel sa Bacolod sa naligad nga Domingo sang gabi. Ang mga incumbent mayors sa Masanday Milesio Yapsa Escalante, Martin de la Cruz ang DSB, Richard Hauhocos ang Tuboso, Salvador Escalante ang Cadiz, Mark Goles ang Silay, Neil Lizares ang Talisay, Marvin Malacon ang Ibi Magalona, Gerardo Rojas ang Murcia, Gelson Tubillaras ang San Enrique, Enrique Miravalles ang Valladolid, Nicolas Yulos ang Bago, Jose Maria Alonso ang Pontevedra, Raymond Tongson ang Himamaylan, Alejandro Mirasol ang Binalbagan, Ramayla Mangilimutan sa La Castellana, Ella Yulos ang Moises Padilla, kag John Ray Tabohara ang Kawayan. Ang mga kongresista naman na Musantay Joliet Marie Ferrer ang 4th District, kag Marilo Arroyo ang 5th District. Nakapati si Ferrer nga nagasuporta man si Kiko Benitez ang Benites ang 3rd District, bangod apat sa mga alkalde sa distrito na palayagman sa suporta sa tandem nga BBM Sara. Sa mga board members, sinislamo santay Andrew Montilibano, Jose Benito Alonso, Tinto Bascon, Macho Alonso, Ryan Gamboa, kag Jong Ben Mirhan. Sa naligan ng Disyembre 4, unang ipalayag ni Ferrer nga suporta sa tandem nga BBM Sara. Nagpalayag man sa suporta ang mga nakapapili alkalde nga Sanday Michelle Peralta sa Hinigaran, Renato Malabor Jr. sang Isabela, Narwin Velosa sang Sagay, kag Daf Anthony Reliquia sang Hinubaan. Tanan ari di si kaway kagabi si Mayor Bebot pero nanawag nga ti siya nga daan ang regional organization nga siya man ang president BBM Sara. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer.
Magauntat na sa pagtransaksyon sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang 7 kamadalagko ka pribado nga hospital sa Iloilo bangod sang ginpayag milyon ka pesos nga utang sang PhilHealth. Sa statement nga ginpagwa sa mga hospital, ginpahayag sini nga wala pa mabayaran sang PhilHealth ang kapin 545 milyones pesos nga claims sa 7 ka mga hospital. Pagpaatag naman sa mga hospital, pagabatunon sa gihapon ng PhilHealth members, apang hindi nila pagbuhinan o kung proseso ang mga benepisyo kag claims sa mga pasyente sa PhilHealth. Ang 7 ka mga hospital nga ini ang may combined bed capacity nga nagalambot sa 1,600. Bangod sini isa na lamang ka magamay nga hospital kag 2 ka mga regional government hospitals ang mayara sang PhilHealth accreditation sa Iloilo. Samtang gipahayag naman ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang nga ginakabig sang DOH Region 6 nga Alert Level 1 ang Bacolod angot sa sitwasyon sa COVID-19. Apang suno kay Ang, hindi luyag sang gobyerno nasyonal nga may i-classify nga Alert Level 1 bangod sa pamahog sang Omicron variant. Suno kay Ang, may signifikante nga pagnubo sang COVID-19 cases sa syudad nga napabilin man ang single-digit nga bago nga mga kaso sa kada adlaw. Doon pa sa opisyal sa ilang datos, wala na sang severe o critical cases sa syudad, kagula sa may na-record nga COVID death karon nga bulan sang Disyembre. Nagapabilin nga yara sa Alert Level 2 ang Bacolod dubdub Disyembre 15 tuig 2021. Bangod sa padayon nga pagnubo sa COVID-19 cases, gina-rehabilitate na karon sa syudad ang mga quarantine kag isolation facility. Suno kay Bacolod EOC Executive Director M. Ang, 5 na lamang karon ka mga isolation facility ang nagapabili nga bukas samtang iban ang ginapaidalom sa rehabilitasyon. Ginpaathag ni Ang ini nga preparasyon sa tion nga liwat nga magsaka ang COVID-19 cases pero nagalaom nga hindi na matabo. Ginpahayag ni ang prediksyon nga posible magsaka ang COVID-19 cases bangod sa mapagtipon-tipon subong nga holiday season. Samtang nagpasiguro si Ang nga may nakandaan ang syudad sang Bacolod, may national vaccination drive man o kon wala. Na lang ija ka isolation facility nato nang nag-operate, which gives us time nagahatag na sa aton tiyempo nga i-rehabilitate naman naton kaayuhon, gina-ready naman naton in kaso por kaso. Ginapangamuyuan talaga, ginapahilayo talang nga may ara naman sir. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang. 15 naman tubto 20% sa mga empleyado sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang wala sa gihapon mabakunahan kontra COVID-19. Inagit pahayag ni Governor Bong Lacson, ginklaro sa gobernador nga hindi na siya mag-issue sang executive order agud sundo ng ginhimo sang pinaka mga local government units nga no vax no work policy. Suno kay Lacson, padayon lamang sa probinsya ang pagkumbinser sa mga unvaccinated government employees nga magpabakuna. 3 ka mga LGU sa Negros Occidental sa Naibaluan na nag-issue sang memorandum nga nagapakabay sa ilang mga empleyado nga magpabakuna sa siyudad Sambago. Ginmanduan ang mga unvaccinated employees and officials nga magpresentar sang negative RT-PCR test result kada 15 kadlaw sa ilang gasto. Agud-tugutan sila nga makatrabaho. Ini man ang ginapatuman sa siyudad sang Cadiz sa din ng mga unvaccinated employees ang ginapakabay nga magpresentar sang negative swab o rapid antigen test result kada semana umpisa Disyembre 1. Sa banwa sang Tuboso, ginaobligar ang mga empleyado nga magsumeter sang vaccination cards kung mag-report umpisa Disyembre 16. Gindeklarar nga drug cleared ang 12 ka mga barangay sa Western Visayas sa ginpatigayon nga Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing sa syudad sang Iloilo. 7 ka mga barangay diri ang gikan sa probinsya sang Iloilo kag 4 sa probinsya sang Negros Occidental. Ang barangay kading lian sa banwa sang Oton naman ang gindeklarar nga drug free. Sa probinsya sang Negros Occidental ang mga gindeklarar bilang bagong nga drug cleared barangay amo ang barangay Minaoto, Menchacha kag Hinagungan sa banwa sang Calatrava kag barangay Talutog sa banwa sang Mursya. Samtang napabili naman sa 35 ka mga barangay ang drug cleared barangay status. Agricultural smuggling bungkagon sa idalom niya sang Lacson kag Soto tandem. Samtang Pfizer nag-apply para sa emergency use authorization sang bakuna para sa nag-edad 5 tubtob 11 anyos. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na, may grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio, 38.70%. Okay, good morning Dra kay Veronica Santillan Manukan. Hindi ni sa Manukan country ano? Si Naisel Fabol na daya eh. Si Naisel. Iyan na teritoryo ni Iyan na Naisel. teritoryo. Hindi mo na siya maagaw kay Naisel. Sige, ikaw dabe. Cute ko na sang colors ng imong nga blouse. Siling ni Anong color na Miss sa ganun? Veronica. Ano na sa Blue-green ni siya, Blue Action green. Boy. Ang ako niya, Veo. I see trees of green, red roses too. Bongga. Mo nang ikantada. Si Miss Homa Lumena, Araman, Rochelle Evangelista, good morning. Raybar Yoga, lapit na lang 17. Ginakulbaan na sila. Ay, kalay. Nakulbanaw. Nakulbaan na sila. Wala daswa. Dapat hindi ka mo kulbaan, malipay ka mo. Kay may mga papremyo. Para pasalig ka naman ha. Wala ka para. Papremyo nga pagpalangga, gikan sa Action Radio. Muna, papremyo, ano dayon, how? Material dayon. Material dayon. Ka-materialistic si mo. pagpalangga. Ay, importante maka-get Kita together. ay. Makita ay. Kita ay kag maka... Banding. Oo, banding man. Okay? So, Ma'am Ana, thank you gid sa Pasko, ha? May Pasko ako na siya. Basa Ay, mo? ata? Basta bala. After, Yeah, bala may- kayo Raybar Yoga. Anya, may Pasko ako sa inyo, ha? Na. Okay, sige. Sige, salamat. Salamat, Nuya Miss man Ana. ta sinaman. Gani, man, nuya man ta sinaman. Tading kasi Miss Ana sa Sa Carlota. Carlota? Sige, Oo. kung magpulis si Action dyan sa Isabela, ipahapiton. Tapos naman siya, ipakuha lang namon Pasko. Thank you. Si Johnny Templado, good morning, watching live from Escalante City. Uy, mayong buntag ninyo dira sa Escalante. Aha, kaya
Christine Menyes Villalobos, good morning sa imo, Christine. Kag ara man gyapon si Ma'am Van Mayo watching from skyscraper. Okay. Like a skyscraper. Te, ulo ka na yan. Muna. Sino Go kanta naman na? run into the... Okay? Sige. 7 p.m. na to ko sa ila. Going up at 7 p.m. Okay. Si Christine Menyes Villalobos, good morning man. Sige. Miss Jinky, good morning again and thank you so much sa 50 stars. Salamat. Si Diding Alojamiento, good morning man. Dra sa may Barangay Antipolo, Pontevedra, adlaw alojamiento family nagapamati gid. Salamat. Kaga good morning man kay ayara na si Mama Nini nagalanta. Good morning sa imong mother and kay father dira. Father Casiano Alba Salibio, good morning. Dra sa may Hacienda Paz, Barangay Canlandog. Mursha, no? Correct. Kay Baby Gregorio. Wala pa siya ginsaylo. Sabi ko ginsaylo siya sa imamayla. Kay Casiano Alba Salibio. Ay, nabasa ko nagali. Baby Gregorio Yulo, good morning man. Always ginaga-monitor dra sa may Poblasyon DSB. Dennis Nuestro, good morning. Dra sa may Woodfire Bacolod. Si Eden Zapanta Kasuyon. Good morning man, watching live from Pinaginpinan, Cabancalan City. Greet niya lang belated 4th birthday. Si Zain or Zin, Kaunga Zapanta. Thanks and God bless us all. Okay, belated happy birthday. Melanie Calvas, good morning man. Kay Aileen Rojo, good morning dra sa may Agisan. Tamyaw niya lang si Badoy Rojo, Mike RB kag XC. Salamat gid. Okay, you're welcome gid. Kag gina-greet man ni Neil Centeneo si Taylor Swift sang happy birthday. Ay kala. Kag birthday man ni Patrick Schwarzenegger. Hi my love Hi my love. Love niya si Patrick Oh, love niya ya. Schwarzenegger. Yes. Bata ni Arnold? Siguro, I don't know. Hindi ko familiar. Si Rochelle Evangelista, gapangapi subong Migo Boots, kag Migo Abaw. Si Butoy Si Butoy. Sige. Pangapi na Toy Mayroon nga pagpangapi sa inyo. Happy coffeeing. Happy coffeeing. Johnny Templado, good morning. Ka-greet niya lang. Si Jose Ray, kag Jackie Lo. Ay, bongga si Jackie Lo nga spelling. Utan sang malunggay. Sige. May lang nga pag utan-utan. Marilu Malalay sang Kawayan, good morning man. Dayna Magbato Malabago, good morning. Si Epimasyo Vasquez, good morning. Jason T. Tupas ko no. Si siya ning counselor sang si Jason. Kinabaan. Kag Barangay Captain Bibing Tubiliha. Sang Barangay 2 nagapamatig sila subong sa kapihan ni Nanay Raquel. Good morning sa inyo. Sa mga nagapakape dara, good morning. May lang nga pagpangapi-ngapi. Yes. Kagay Stella Maricelis, mga aga man sa imo. Edwin Escopel, classmate ng aga. Yes. Antonieta Yap, good morning man. Kagay Maria Luisa Luing Melos, ang nagabana man subong, no? Good morning. Dira sa kapihan sa mga kapihan dira, good morning sa inyo ha. May aga sa mga tanan nga nagapangape. May tanan kung makaara ko ga pangape, black kay masulin ko nga ang order niya ako lang yan. Ako na lang. Ako lang mangugas. Yung pangape di ko ako na ha. Yatod kasi ako lang na pangimusan nyo lang kaya ako lang manghugas. At least nakabulig ko panghugas. At least mapakita yung mong kapisan. Yes, correct. Standby na sa Miss Universe sa aton mga balita national. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay.
Halin sa Aksyon Radyo Bacolod. Malipayon nga Pasko sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Sa ato naman nga balita nasyonal. Pagabungkagon sang Lacson Soto Tandem ang smuggling sang agricultural products sa pungsod. Ini ang ginapahayag sang chairman kag standard bearer sang Partido Reforma nga si Ping Lacson kag sang running mate nga si Vicente Tito Soto III sa pihak sang nabili na lamang nila nga 5 ka bulan bilang mga senador antes ang eleksyon sa 2022. Sa paagi diri, gusto sang Lacson Soto Tandem nga mahatagan man sang sabat ang pag-antos sa mga lokal nga mga mangunguma bangod sa smuggling. Ilabi pa nga nagapanubo ini sa presyo sa ilang mga produkto pang agrikultura. Sa ilang pagbisita sa naglain-lain nga probinsya sa Central Visayas, nagapanugan sa Lacson kag Soto nga padayon nga pangunahan ang investigasyon sa Senado sa illegal nga pagbaha sa mga karne kag utanon halin sa iban nga pungsod. Nauna na ginpalayag ni Lacson ang lapnagon karon nga pagpalusot sa mga produkto sang baboy nga nagapahuyang naman sa lokal nga industriya nga uhaw na bangod sa lockdown bangod sa pandemya sang COVID-19. Una man gipahayag sang veterano nga mamalida nga ang gobyerno ang ginasakit na sang nagakatabo nga imbes nga makolekta sang husto nga buhis sa mga produkto nga ini, ang pila ka mga personalidad ang ginapalagyuhan ang mga regulator sa ilang mga illegal nga aktibidad. Sa ilang nga pagpagigilasigranon sa mga negosyante kag lokal nga opisyal sa Dumaguete, ginsuportahan ni Soto si Lacson kag ginubuyagyag ang mga reklamo nga ilang nabaton halin sa mga lokal nga nagatanom sang utan sa ilang investigasyon sa Senado. Ginpahayag sa Senate President nga madamo sa nagabaligya sang utan halin sa Benguet kag Mountain Province ang nisulat sa ilang mga opisina agud ireklamo ang pagpalusot sa mga produkto sa ilang mga rehiyon kag merkado. Dugang paniya nga sa piyak nga binilyon ka pesos ang nagakapierde bangod sa smuggling. Ang motoridad ang nagpasaka lamang sa mga kaso sa paglapas sa Food Security Act nga may jutay lamang nga multa nga halin 50,000 pesos to 100,000 pesos batok sa mga madakpan. Anto sinigin pahig ni Lacson nga determinado siya nga dulaon ang sistema sa smuggling sa pungsod bangod samta nakakita ang mga korap nga opisyal sa sining hilimuon padayon man nga mag-antos ang tanan nga Pilipino hindi lamang ang yara sa sektor sa agrikultura. Sa sining Martes nga adlaw kun buwas nga adlaw na talana nga magpatigayon sang hearing ang Committee of the Whole para nga talakayon ang ini nga isyu. Bukas si Vice President Leni Robredo sa pagpakig-alyansa sa puwersa sa iban nga mga kandidato para masiguro ang pagdaog sa oposisyon sa 2022 elections. Ginpahayag sila nga wala sila nagauntat nga makigdialogo sa naglain-lain nga grupo. Suno sa Vice Presidente sa tung wala pa siya nagpahayag sa iya intensyon nga magpapili sa pagka-presidente, ini na ang ila ginahimo. Ini ang reaksyon sang Vice Presidente sa nangin pahayag ni Presidential Aspirant Leo de Guzman nga bukas man ini nga makig-alyansa sa ibang nga kandidato agud mapunggan ang pagdaog sang iban. Nagsumeter sa application ang Pfizer para sa emergency use authorization sa pagbakuna sang Pfizer vaccine sa mga pamatanon nga edad 5 tubtob 11 anyos. Sunod kay Food and Drug Administration Director General Eric Domingo, ginsumeter ang EUA application sa totilikdan nga semana.
kag ginausisa na sang mga eksperto. Nagalaom si Domingo nga makahatag na sang EUA antes pa magtakop ang tuig 2021. Samtang wala pa nag-apply sang EUA ang Moderna para sa COVID-19 vaccine sa nag-edad 5 tubtob 11 anyos. Ginaplano karon sa gobyerno kapasang karon ang pediatric vaccination kontra COVID-19. Pabor ang isa ka eksperto nga palawigon ang pagpahalog sa COVID-19 restrictions sa pungsod Pilipinas tubtob sa katapusan sang tuig 2021. Suno kay Dr. Rontjin Solante, isa ka infectious disease expert, kinahanglan nga ipasiguro sa publiko nga hilway sa Omicron variant ang pungsod Pilipinas. Mahimo lamang ini kung ipabilin sa gihapon ang alert level 2 sa pungsod kag hindi na pag-ipasaka pa sa mas istrikto nga level. Wala pa sang report ang Pilipinas nga may na-detect nga kaso sang Omicron variant. Inanunsyo naman sa Metropolitan Manila Development Authority nga dapat magkuha sang permiso sa ila talatapan ang 2022 political aspirants antes magpatigan sang motorcade o kung caravan. Sunod kay MMDA Traffic Engineering Center Director Noemi Tibayan Resyo, ang mga organizers ang dapat nga una magkuha sang permit sang MMDA kag sa natungdan nga local government units antes magpatigayon sang motorcade. Sa ginpagawa nga guidelines sang MMDA, panugutan lamang ang motorcade sa weekend o kon holiday sumugod las 5 to las 10 sang aga. Nagapangabay si Resyo sa mga organizers nga magpag-angot agud maplastar ang rota sa motorcade nga mahibuluan ang mga ginapanugutan kag ginadumilian. Nagpaandam si Anay PNP Chief General Guillermo Eleazar nga nagakatabo nga pag-atake sa miyembro ng media ang pwede na matabo sa mga ginatawag nga content creators sa social media kaangay sa mga bloggers kag vloggers. Sino kay Eleazar, seryoso nga hangkat sa gobyerno ang nagakatabo nga pagpamahog sa miyembro ng media. Sunod diri kon sarang nga pahugon sa pila ka tawo kag patsyo ng mga miyembro ng media, sigurado nga wala sa makapugong sa mga ini nga himuon man ang pagpamahog sa mga bloggers kag video bloggers. Ginhimo ni Eleazar ang pahayag angot sa pinakauling nga kaso sang napatay nga si Pampanga-based journalist Jess Malabanan nga gintiro kag napatay sa sulod sang ila balaligyaan sa Calbayog City, Samar sa tunggabi sang Miyerkules, Disyembre 7. Ang dugay natin nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Sige, good morning dira sa kay Kurt Nathaniel de la Torre sa Central Maaw. Asyenda Pangulayan, may aga dira sa imo Kurt. Kay Milagros Cesar Alit, mail may aga sa imo. Kag Marivic Villarante. Good morning man, Reynaldo Reparo. Kag Edwin Gonzales. Erwin Gonzales. Good morning sa Barangay Maaw, no? Kag by the way, sa ato mga ka-aksyon, may sap pamaskwa kita, ha? Yes, later. So, later, in a while, may mga may sap pamaskwa kita. So, alert sa inyong mga cellphones. Kag happy birthday, Liwat Action Doors. Okay. Governor Bong Lacson. Yeah. Gob! Happy Happy birthday! Gob Lacson.
Siling ko sa kay Goboy kita da, nag-text siya niya, ara. Ara ko no. Nasig ate. ba sa magsabat? Very good. Niya, ara. Ara. Ti sabat din ko ano na. Niya, secret. Secret with ya. Kasi nadala ka sa tagan bonus karon. Basi karon sa pag-announce karon masiling sa nga Oh. ang mga provincial government employees magabaton sang amo ning amount sa ilang Christmas bonus, not less than 40,000. Not less than 40,000. Less ha? than. Kag tungod sa pag-greet sa ako na happy birthday, dalo ko lang si Aksyon Boy kag Aksyon Dorel. Na. No? Bali tag 50-50 sila. Ngay ilan nga It's ilan nga either, do sira duhon talan ni 50. oo. It's No? either 50 milo 50 pesos. Te, kuha ka man, lipay ka man. Sino man hindi malipay, sino makabaton kasang regalo man, di ba? Bali dalon kita sa. Mera bala na ginatagan regalo, yung nga wala siya nalipay. Oo, may una Mera no. man actually. Labi Ako- na kung ang regalo halin sa person hindi gusto. Oh. Ako isa may gatag sa akong regalo. Why na ko na sa gatan-aw ko ng regalo ya. Oh, nga ilang taon mo Oh, gijaw. kaya daw ko pasalamat ka lang may nakadumdum thank sa you. imo, no? May nakadumdum sa imo, no? Siya nanulanda ya, basta it's the It's the thought that counts. Sambal nila. Yes, bongga No, sa mayo gid nga kwan eh. May gid nga ma-count mo. May gid nga mok. Yung mga cash lang din ma-count mo siya. Oo. Sto? Correct. Pero Gat kung ha. rice cooker, yatanan be. Ha? Pila to ka rice cooker na dagaan mo isang 2019 nga. Basta Christmas party. ang rice cooker ko sa balay guro daw libanak bilog mo. Lima na, pero tino. Sa mga Christmas parties ko. The swerte kag sa mga rice cooker, no? Subong Feeling nga- ko mo na ang patimaan nga mapatukod ka na sa restaurant. Na. Hindi, kinang lang daw ko ano isang kalaha ta daw. Wow. Hindi lang may kalaha da. Yes. Chakto na. Ahay. Yes, Jeril Gadudo, good morning man sa imo. Si Ma'am Van Mayo ara magligyapo no, the thought that counts. Yes, thank you. Sige Ma'am Van, ma-intera ka sa virtual na kuan get together ha. Ikaw lang bahala Action Doors, no? Sila ni Miss na lang Jinky. sila. Virtual, ano gani? Virtual get together. Yes. Pwede sila ka-attend virtually. Yes, correct. Okay, tane di ang ideals na dai sari sila. Kag para nga maka-banding bala. Anyway, sige lang. Next year Or bisan hindi pa gani Christmas kung makapauli sila. Wala gina problema. Anytime Anytime. of the month, any time of the year. No, Christmas can be celebrated any time of the year. Para sa ako na, Oo as long may kwarta kaya maka-celebrate kagin mo. Yes. Diba? Bisan, adlaw-adlaw no pa da ang Christmas. No? Ya, pun gani kon lakat-lakat yung lang misis baka si Renz bilang yan nangita kami sang kung bakal man tato mga Christmas decorations. So, Ay, way pa kami kapang decorate. Kaya matapos na ning December. Nga to pa man to sa balay. Pag ko gagor kati siyempre ang mga Christmas lights mo na yan, nagklapunder na yan, di ba? Ang Christmas. Pinakabakal ka mo. Wala man to kami kabakal na tumanang ilibot-libot namon do lain man to pinamakal namon to. Ay, kalay. No. Wala ko daw hindi ko ya particular sa kung anong ginapamakal. Basta bakal lang kamuda kay bayran ko lang. Ayun. Mumalaya ako no. Sana Wala all. kamuda ya kay bayran ko lang. Di ba? Aram lang ko di para magbayad mo. Lainggid man si Aksyon. Kag manog tulod sang cart. Wow, manugbayad ka mo. Sana all. Amo man namon papel yan, di ba? Grabe. Ba't hidra lang hindi gusto mo nga papel yan? Kaya mo man lang papel mo da, tulod ka sang Kailangan cart. mang gurong ikaw ka Pilipinas, asawa mong gatulad. Kaya tulod ka sang cart tapos ikaw ibayad eh. Ah. Di ba? Mo nang papel namon. Way ka mo maluoy na Papel samon. diliha. Way ka maluoy na samon. Wala man, kay syempre may ara ka mo. So nga maluoy kay kamo ganing ga-provide. Diba? Correct. Everyday Christmas pag may money. Bisan wala money. Sa wala man eh. Basta ang Christmas is mag-get together. Kamo daw Christmas. Balo ka ang Christmas kinang lang ang pag-intindi mo ginataw ang Christmas ko na good lang yung spirit of Christmas ginatawag bala. Yes.
sige. Ipasalamat naton ina mo nga ginbunag ang aton nga manluluwas. Amo nang pinaka mensahe. Birthday ni Jesus Christ. So hindi ka mangayo regalo kay hindi man ikaw may birthday. Okay, sige, hindi na ako. Unless nga birthday mo sa December 25. Oo. Ikaw ya sa January 13 ka pa man? Pwede advance. Pwede advance pa nga. Alay. Hindi ba? January 13. Mga ka-aksyon ng birthday na Aksyon Dorel sa January 13 mo. Diba, mas lalo labot na. Ay, kalay. Hindi kayo gina-announce ka na subong. Kay 1 month to go na lang. Kay mga, ikaw man. Hindi ba 1 month to go na lang imo? Kay 13 man subong mo. Yes. Di ba? So, Yes. ma-countdown kita kinanglan. Bumalay. Mga Capricorn. May kilala ko nag-countdown sa birthday mo. Ay,tud ka. Meron pa ganun ka pa fundraise pag sila yung sa Isang birthday kita po sa Facebook, kina-countdown niya mo. Aha. Oo. Nabutang na sa countdown niya, 8 days to go. Oo. 7 Birthday days ko to na. go. Ay, kalay. Tapos pag 5 days, 4 days na niya, 4 days to go, niya daw wala pa gidaw. Niya wala pa gidaw. Di ba countdown man ta sa imo eh. Sa January 21, di ba? Ba? Kag isa na lang kakembot, may Hindi ka discount na lang ka na. hindi ka makabalo sa birthday ko. Standby sa aton dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:51. Kag sa detalye, Balita International, masobra 50,000 ka mga residente sa Kentucky ang wala sa gihapon sa supply sa kuryente matapos ang paglaslas sa tornado o kung buhawi. Ginpahayag ni Kentucky Governor Andy Beshear nga kalabanan sa manapektuhan sa iyang lugar ang yara sa namagatnan nga bahin sa Kentucky. Ginapaabot naman sa gobernador nga magataas pa ang kadamuon sa managkalamatay nga na-report kapin sa kagatos na bungod sa gihapon bukod badamo sa gihapon ang reported nga missing. Naibaloan nagserbe nga ghost town ang isa ka lugar sa Kentucky matapos ang paglaslas sa mabaskog nga bagyo nga nag-igo sa Arkansas, Illinois, Mississippi, Missouri kag Tennessee. Sa balita naman sa patag sang negosyo, matapos ang 5 ka beses nga oil price rollback, dalag kong asaka na naman sa presyo sa mga petrolyo ang pabuton sa sininga semana. Sunod sa DOE, ang gasolina ang mayara sa dugang presyo nga maglambot sa 1.60 tubdob 1.70 kada litro. Dako man ang saka sa presyo sa diesel nga yara sa 1.25 tubdob 1.35 kada litro. Ang kerosene sa 1.20 tubdob 1.30 ang saka sa presyo. Ang oil price hike ay patuman sa Martes, Disyembre 14. Sa foreign currency exchange rate ng US dollar, 50 pesos kag 35 centimos. Singapore dollar, 36 pesos kag 96 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 45 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, sa ato mga kaaksyon, pati gayon na subong adlaw ang 70th Miss Universe Philippines sa Eilat, Israel. 80 ka mga kandidata, gikan sa nagkalain-lain nga pungso na magapa-indis-indis sa prestiyoso nga pageant. Ang tiglawasang Pilipinas, amo si Miss Universe Philippines Beatrice Luigi Gomez. Naibaloan, isa man sa mangin judge sa amo nga Filipino celebrity, sa amo nga pageant, si Filipino celebrity kag model nga si Marian Rivera. Sa sports, manilagon nga nadepensahan ni WBC World Bantamweight Champion Nonito Donaire Jr. ang iya gold-plated strap. Kasunod sa 4th round knockout batok sa WBC interim bantamweight title holder nga si Raymond Gaballo kahapon nga adlaw sa Dignity Health Sports Park sa California, USA. Sa unang round pa lang napakita na sang kinadman si Gaballo paagi sa mga ginabuyan sining jab kag straights sa lawas kag ulo ni Donaire. Apang agwanta ni Donaire nga kalkulado ang mga ginabuhi nga mga sumbag samtang ginabasa ang giho sa nga enkwentro nga pariman niya nga Pilipino. Nag-init si Donaire sa kaduwang round. Apang wala naman ni gilayon nga nagresulta sa maayo. Nagbayloan pa sa sumbag sa round 3 kapareho sila nga may yara sang ilas ni nga moments. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy, good morning! Kag sa ating mga aksyon,
happy morning. Yes. Kag subong adlaw Miss Universe Philippines Action Boy ha. Yes, Miss Universe Subong. Pero antes na, may ano? sap pamaskwa tayo. Ay, sige. Sige, sap pamaskwa kita. Standby. Sap pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanag nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Yes, good morning. Liwat sa aton sining nga mga kaaksyon. Yari kita sa aton nga sap pamaskwa sa aton caller karon. Hello. Hello, sir. Good morning. Ay, good morning. Taga sino ni? Si Rico de la Rosa. Dako na nga ton nga hinugtan. Pwede na mabulang. Wow. Oo, pwede na. Pwede na. Ginapreparar. Saan na ginapreparar? Then, napandaan ba, sir? Okay. Sige. Ang aton nga monitor be, ang radyo tayo na inayalang lihog, amigo Rico. Oo. Kaya, Ngayon na, sir. okay, para hindi tayo mag-feedback, ha? Nan. Para na. Okay na. Si Rico, taga Purok Badyang, sa Barangay Sumag. Nan. Oo. Ano naman? Aga, bisyo, radyo, sir. Ang radyo, tinaya lang siya. Sa telepono lang ta, okay lang ta. Oo. Anong obra to sa mong rek? Aksyon, sir. Construction. Okay. Sige. So, Rick, ikaw aton nga winner sa aton nga sap pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod. Congratulations ha. Nato mo lang dira ang text ang remittance center kag sa station ha. Oo. Sige, Rick, ang manok ta da, imuburi na da. Kapamubod ka na. Oo. Pamubod doon, sir, panawag nyo. Tiga pamubod sa pagpanawag, tax endorse. So, taposun ta na. Kaya para basi magutban ang manok mo na karon ha. Oo. So, congratulations. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Yes! Rico de la Rosa, congratulations. Thank you, sir. Sap pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1! Namo na sa kung isa kon may ara kabla ko mga winner kakadamo sa imo fans dayon sa tupad mo no. Nya yes, ara siya, ara ka. Cheer sila. Cheer sila Oo, tayo. pag kuha mo na sa imo premium niya, tiwag kita na. San tinapay? Anyway, bisan 500 lang makapi, di mo na ma-share ka sa imo dira nga mga fans. Bakla mo sila tinapay. No? Ang Miss Universe. Oo, Miss Universe naton di. Si, Napangita ta pang channel Sige lang. Si George Gargasirano nagmaninoy naman niya. Good morning, Maninoy Action Boy. Ay, kalai. Nagdugang pagit siya sa mga... Maninoy Action Boy. Nagdugang pagit siya sa mga... Manong Paskwa sa akon lang, manong gatag. Oo, ngayada. Yung tanan nga Maninoy sa akon, gahatag na sila mo. Sang Maninoy si mo. Wag na may maihada sa akon. Subong nga Paskwa. No? Oo, diba? Sige. Sige lang amo gina. So, amo gina. Amo ginakabuhi parang live. Okay. So, sige, Action Boy, diri kita sa aton nga balita espesyal. Dalang. Ini yung mga dapat himuon agud malikawan nga mas scam sa mga orders subong nga panahon sang Pasko. Kabalo ka naman Action Boy, damo nga subong naga-order online kay ipamasko Manila bala sa ila pamilya, sa ila friends, sa ila kakilala or ila dira nga manita or manito nan. So ang iba niya wala na nagalakat ya sa mga diin pa da nga balaligyan kundi ga-order na lang sila online. Kay mas actually ang online kung legit lang gid imo mo orderan mas convenient gid siya katama kay dulong lang sa imo mong hindi ka na ya spend ka lang dutay dugang ka lang sa mga shipping fee. Shipping fee lang pero at least minimal man na hindi gid man siya kaga kabay pa nga ang atong in order mag-abot dito ha. Yes, kabay pa way kita mas scam. Hindi man tatugro mas scam ano? Hindi kay COD man to ya. Okay. Lain lang galing ko pag abot habol
JM, sa ano ko na Joy sa A to Z ko ng Miss Universe. Pa-check me, Joy. Thank you so much. Okay, so arin Action Boy. Ang una gid Action Boy nga himuon mo, step 1 is lantawon mo gid kag usisaon sang maayo kon lihiti mo ang website sang online shop nga baklan mo. Correct. Kay meron na kis Action Boy nga amo ning ginabaligya nila, pag click mo, pag sulod mo do may lain bala nga mga impon nga mga products na do hindi man mapatihan na meron iko na nakita nga website mo. Ano Tapos, sample? may mga ano na sila, may mga ginagamit nga reviews pero ginakuha gali nila sa iban na iyang mga shop. Pag may ara gid siya kuan abi butanta sa picture tanawon mo amo na siya pero pag butanta be aparador. Pag abot damo mo kadako sang picture. miniature gali nga para meron tabo mo ato ba ko nga ato in-order ya do bookshelf. So, in-order ya. Tapos nagdali-dali gid siya kayo sale. Barato. Barato, ti super ano gid siya dayon bayad gid siya dayon. Ay pag-abot miniature gali nga. Daw mo kadako sa picture. Daw mo kadako sa picture. Oo, sus grabe kog tas ni Inday mo. So mo na bala, make sure gid naton ang pinakamagid Action Boy mabasa kita sang reviews. Tigani kay ginapiki man iban ang nga reviews nga ano nga from i-check mo man ang review. Amo na, pwede mo na ma-check mong kamera dani iban niya nga ang review nila gina-screenshot man mismo sang mga nagabaligya bala kasi hindi to gali alin sa ila do ka mo na bala ginakuha gali sa iban nga mga page man. Okay? So mo na i-check mo gid ang pagkalihiti mo sang silang website or page. Duro ya duro na ni sa experience ya mo. Yes, kapila na taras ka. Kalain. Pero sige lang, amo ginang live. Amo ka naman ko sa imo mga lessons na nga you have to pay for it. Hindi naman eskwela kag to bayad ka man. Leksyon man nga natun-an mo nga nagbayad ka. Pareho lang nag-eskwela ka mo. So at least hindi na makuha sa imo yang amo sina yung experience ang knowledge. Kasubo galing kay madlag ko gid no. Ang lain kaya ka libion ka. Galing. Amo lang ni sayang may bayad may dalay libion. Do pila ka kadlaw hindi makatulog ay kalain gid to. Kay once na padala mo ng bayad, amo na do nadudla ikon Action Boy sang payment so, first mo. So kinahanglan namin gid COD no. COD gid. Galing kay amo naman na kisa may mga seller man nga sa ila part hustle man kay pag abot sa COD hindi pagbatunon ti ang ila packaging amo na bala. So amo nang concern. So anyway, next Action Boy is lantawa kag siguraduha gid nga nakabutang sila website o kon page ang ilang address, ngalan, contact number sa seller do ka physical kung may physical store sila yaha kami man naman online lang yamong kami ara pag dra pa yung kinalutsan sang physical store na hindi gali pag physical store hindi gali ya kasi sang SM to yan tapos ang naano ko pag Action Boy na notice nga damo-damo comment tapos pag click mo sang comment sa page bala nga gabaligya pag click mo sang comment wala may nakabutang but silingon gina-filter nila ang mga comments like for example scam ka ang mga bad comments gina-filter nila pero pwede na mahimo mo pwede na scam ka hindi ka mo pati ni do ka mo na tingala ko damo gid comments so abi mo kay damo comments legit mo na so pag click mo gali hindi mo mabasa ang mga comment ang mabasa mo lang ang comment ang gapamangkot kon tagpila how much mo mamula na pero iba yung mga comments nga no hindi so red flag na siya sige ha ano ay oo sige ate may sapat na pero sige na lang go sige happy birthday anay sa akong classmate kay Marilo Barrera happy birthday sa imo from Teresa Linaha Cayaw now kag sa mga watch 81 happy birthday kay Governor Bong Lacson karon adlaw. Happy birthday dira sa imo. Happy kabay birthday, pa nga madumduman man kami. Humo na yan no. Musi iba niya kundi kabay pa nga malipay ro si mo kadlaw na ya. Happy birthday kabay pa madumduman mo kami. joke na. Anyway, happy birthday Governor Bong Lacson. Kag suportahan ta si Beatrice Luigi Gomez sa Miss Universe. Gasugod na subong mga ka-action. Luigi, kay Beatrice Luigi Gomez. Mga ka-aksyon sa tingin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo